Patay ang isa ka delivery boy sang tubig matapos ginbuno sang barangay Kagawad kagaupod sini sa barangay Santa Filomena, Arevalo, Iloilo City kahapon sang hapon. Ang biktima mo si John Robert Saino samtang ang mga suspect naman amo sa barangay Kagawad Melvin Sebuke kagaupod nga si Mark Anthony Banyares sa pagpangusisa sa bombo radyo sa pila ka mga residente sa lugar. Ilagin pahayag nga madamo nga buno ang naagom sang biktima. Kalakip diri ang pilas sa liog kag iban pang parte sang lawas. Ginapahayag na kasinggit pa agud magpangayo sang bulig ang biktima apang nahadlo ka mga residente nga magbulig bangon may dalang nga patalom ang mga suspect. Gindala pa sa ospital si Saino bangod sang pilas nga naagom apang gindeklarar nga dead on arrival. Sa interview naman sa Bombo Radio kay Police Captain Michael Tuburan, hepe sang Arevalo Municipal Police hepe sang Arevalo Police Station, iyagin pahayag nga nagbais saray ang duwa bangod sa alegasyon sang kinawatay antes na tabo ang insidente. Nabaluan man nga may daan ang hiligot-ano ng mga ini kag nakaagiman trabaho ang biktima sa suspect sa sulod sang pila ka tuig. Matapos ang insidente, marasig nga nagpalagyo sakay sa motorsiklo si Sebuke kag Banyares. Nagaparin ang hot pursuit operation sang kapulisan batok sa mga suspect. Nasamara ng 7 ka Pilipino nga crew members ang isa ka container ship sa Strait of Hormuz matapos naigo sang drone attack sang Iran. Sunog ka Department of Migrant Workers Secretary Hans Leo Kakdak sa 7 nga napilasan, 3 nagapabilin sa intensive care unit. Wala giningadlan sa diin silang ospital apang ginsiling nga gindala sila sa pungsod nga pinakamalapit sa strait. Safe nang ila kondisyon sa ahensya apang ginapaidalom sa close monitoring. Ang involved mo ang Maltese flagged container ship nga CMA-CGM San Antonio nga ginapahayag nga ginatake samtang nagalabay ini sa Strait of Hormuz sang Martes rason nga may pagsigabong sa vessel. Sa inisal nga impormasyon nga ginapambit ni Kakdak, may mga paso kag nakahaklo sang gas ang mga biktima. Ang CMA-CGM amo ikatatlo sa pinakadako nga container shipping line sa kalibutan kag tagiya sang container ship. Oras sa Bombo, Philippine Standard Time, 27 minutos, makarigad sa Lasay. Siyari, pamatian ta ang pahayag ni Secretary Kakdak. Na-atake siya around May 5th. As per report, it was a drone attack. It was an Iranian drone attack that hit the ship. There are several crew on board. 7 of them are Filipino crew. The seafarers are alive. They survived the attack and they had been taken out of the ship. And our relevant, di ko muna sasabihin kung anong embassy, but our relevant embassy and labor attaché, migrant workers office, are monitoring their situation. Dadalawin sila ng sa ospital ng ating labor attaché, and may contact na yung ating embahada at labor attaché sa kanila through the hospital authorities. Nabalikan si Migrant Workers Secretary Hans Leo Kakdak.